The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Nagapagigupod naman sa inyo sa siningation ang aton matag-adlaw nga palatuntunan sa kanginan nga ginatiguluhan tinapay sang kabuhi. Ang ini nga programa ginahalad sa pagpamanandong sa pulong sa Ginoo sa tinutuyo nga magtubo kita sa bugay kag sa ibalo sa aton Ginoong Kristo bilang aton nga manluluwas kag Dios ang aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Gani pagigupod kamo sa akon kasasulod sining 30 ka minutos aton pagapamanandungan ang pulong sang aton Ginoo diri sa aton palatuntunan tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining nga adlaw makita sa Salmo 46 kag akon pagabasahon ang versikulo 4 kag 5. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa mga Salmo 46 versikulo 4 kag 5, may suba nga ang ilig niya nagapasadya sang banwa sang Dios. Ang balaan niya duog sang mga kayang-kayang sang labing mataas. Ang Diyos yara sa tunga niya, hindi siya mationg. Ang Diyos magabulig sa iya sa aga pa. Nga ato naging pamatian, like a river glorious. Amoyad to ang title sang sini nga kalantahon kag nagapahayag ini, nagalarawan ini sang kalinong, sang kapahuayan, sang pagidait nga imo kag akon nga nabaton kag na-experiensyan paagi sa kalubasan nga ginhatag sang Dios sa imo kag sa akon. Ang hambal diri sa Biblia sa aton ang ini nga kalinong. Pinasay ini nga kalinong kay wala na sang iban pa nga gingikanan ang ini nga kalinong kun indi sa aton gid lamang nga Dios. Ining pulong bala nga peace sa Biblia may duha ka klase sang ginatawag naton pagidait. Una dira ang ginatawag sa aton nga peace with God. Makita naton ina sa Roma Kapitulo 5 kaga ang ikadua amo ang ginatawag naton peace of God. Kag makita naton ina iya sa Filipos Kapitulo 4. Now ano ang kinalain sang ginatawag naton peace with God? Ang pagidait sa Dios kag ang peace of God, ang pagidait sang Dios. Kung ato ni sasaon sa pulong sa Ginoo ang pagidait sa Dios, resulta ina sang kaluwasan nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon. Tungod kita makasasala, ang ato nya Dios balaan may kaawayon sa tunga naton. Kag ang aton Ginoong Kristo paagi sa ikamatayon digto sa krus sa Kalbaryo nagpasag-uli sa imo kag sa akon sa aton nga Dios. Kag ining aton nga kaawayon ginbuslan ini sang pagidait. Ini tungod sang ginhimo ni Kristo Jesus didto sa krus sa Kalbaryo paagi sa paghatag sa imo kag sa akon sang dulot sang kaluwasan. Ti ano iniya ang ginatawag naton peace of God, pagidait sang Dios. Ini resulta ini sang aton gali nga pagsalig, sang aton nga pangamuyo kag sang aton nga pagtugyan sa aton nga mga butang nga ginakabalak-an, mga butang nga aton ginabug-atan, mga butang nga naghatag sa aton sing indi paghamtang. Kun imo ini kag akon nga matugyan paagi sa pagpamuyo, ang Ginoo maghatag sa aton sang iya nga pagidait. Peace of God. Ti katahom sinibla kay ang ini nga duha, peace with God, peace of God. Ini tanan-tanan sila.
iya ini san Dios nga imo kag ako niya baton. Kag indi naton ini makuha kag babaton sa iban nga mga bagay. Kun indi, sakay Kristo Jesus gid lamang. Kay paagi sa iya, amo ini siyang yabi nga naghatag sa imo kag sa akon sang dako nga pagpakamayo nagikan sa aton Dios nga aton man nga nangin amay. Amo ni gali kal bilidhon kag kamalahalon ang aton Ginoong Kristo sa imo kag sa akon nga kabuhi. Kakabay pa nga aton ini maeksperiensyahan gid ang matudtuod nga kaluwasan nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Kay nga aman ang kalibutan ang aton nga kaaway ginatudloan niya kita nga magsunod sa reliyon. Apang nibaluan naton ang pagsunod sa reliyon, hindi ina makahatag sa matutuod nga pagbag-o sa tawo. Ang pagsunod-sunod sa reliyon, hindi ina makahatag sang matutuod nga kaluwasan sa tawo. Kay nga aman, si Kristo gid lamang. Wala sa reliyon nga nagambal, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Ikaw kag ako, makakarigid lamang kita. Sa ginirian sa Ginoo paagigid lamang sa isa katawo. Kag ang ini nga tawo wala aliwan kundi si Kristo Jesus. Kabay pa nga nasugata mugid si Kristo Jesus bilang imo nga manluluwas. Kay amo ina ang pinakadako kag labing importante nga dulot sang aton Dios nga imo kag akon dapat nga mabaton. Kag ang katahom sini kay paagi sa iya may ara kita nga pagidait, may ara kita kalinong, may ara kita kapahoyan. Like a river glorious is God's perfect peace. Ang himpit nga kalinong pagidait san Dios imo kag akon nga maeksperiensyan kun yara kita sa sabak sang aton Ginoong Kristo kay ginkilala naton siya bilang aton maluwas kag Ginoo sang aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Now antes kita magatuon kag magapamanandong sa pulong sang aton ni Ginoo, ginapadayon ko man sa hatag sang sining pahibalo sa aton, no? Nga kung may ara sa inyong nagpahig-upod sa aton nga matag adlaw nga Bible study, apang wala ikaw sing Biblia nga ginatamdan kag naghandom ikaw nga makabaton man sang libre nga Biblia, may mga kopya pakit diri nga pwede naton mapanghatag sa inyo. Nagpasalamat kita nga may mga kauturan kita nga may kabugatan sa pag-sponsor sa sining mga Biblia, no? Nga aton ini nga ginapanghatag sa libre. So kung may handom ikaw nga makabaton sang libre nga kopya sa aton ni Biblia, i-text ninyo ang inyo kumpleto nga pangalan kag kumpleto ninyong address sa ako nga cell number 0917-1880-832. Liwaton akon 0917-1880-832. Kabay pa nga ang ato ni Ginoo magapadayon gid sa pagpatin-ad sa mga buluhaton nga gintugyan niya sa imo kag sa akon. Now bag-o kita tuon kag pamanandong sang aton subong nga ginatun-an, no? Nga aton diri nga ginasiris Our Lord's Provision to Our Life's Puzzle, no? Ang mga ginahimuno sang aton nga Ginoo, ang sabat sang aton nga Ginoo, ang pagsugata sang aton Ginoo sa aton nga mga matag adlaw kag sa aton nga mga nagasari nga mga tinion nga mga palaligban o kon mga pagpanghangkat. Kag ang ini nga dinalan sa kasulatan makita naton sa Psalm 46. Kag may isa ako bala ka managwali nga amo ini ang iyang ginlaygay na tuhoy sa pag-atubang naton sa mga nagakalain-lain nga pagpanghangkat
sa aton tagsa-tagsa ka makabuhi. Amo ini ang iyagin pamulong. You want stability in a world full of uncertainty? Call upon the unchanging God. You want peace in a world full of trouble? Abide upon the Prince of Peace. Katahom sa sina nga laygay, no? Nya, gusto mo balas ang kaligunan sa tunga sang aton kalibutan nga madamo sa mga buta nga hindi naton mahangpan kag mga buta nga hindi naton napatod. Ang iya diri papangkat, panawag ka sa aton Dios nga walay pagbag-o. Kay siya gid lamang ang makatag sa kiligunan. Siya gid lamang ang makatag sa matutuod nga kasiguruhan. Siya gid lamang ang makatag sa dako kag nagapadayon nga paglaom sa aton nga pagpangabuhi. Kag kun nagapangita ikaw sing pagidait kalinong kapahoyan sa siniya kalibutan nga puno sang kagamo, kagansal, ang habala diri sa aton, magapabilin ka sa prinsipe sang pagidait, the Prince of Peace, kag wala na ina sa iban kundi amo ina ang aton Ginoong si Kristo. Magapabilin ikaw, magapagig-upod ikaw, magsunod ikaw, magkabuhi ka sa iya, kaya taga niya ikaw sang matutuod nga kalinong kag pagidait. Katahom sa sinibala nga ginatog naton halambalanon kay nagalarawan ini sang Psalm 46. Kung aton nga lang taon sa sini nga Salmo 46, makita naton diri nga may mga tatlo diri ka mga butang nga ginhatag ang Ginoo sa tagsa-tagsa katumuluo, sa tagsa-tagsa kakanakan niya, nga amo ini ang magabulig sa iya nga makapadayon siya sa tunga sa mga kabudlayan sang iya nga pagpangabuhi. Kagang una diri nga makita naton, amo ini ang pulo nga gingamit diri sa sini nga manug Salmo sa versikulo 1, ato na ini nga natun-an, ang Dios aton dalangpan kag kusog, refuge. Siya amo ang dangpan kag saligan naton, kay siya gid lamang ang matutuod nga dalangpan naton. Makadangop kita sa iya kay nga man He is the Rock of Ages. Meaning to say, He is the stable, abiding, sustaining, and sovereign rock. Kag tungod nga siya amo ang ginatog naton Rock of Ages, nagapadayon siya. Kag tungod nagapadayon siya, anuman ang nagakatabo sa palibot, ara man sa gyapon, tamaan sa kalig-on, kag tungod malig-on siya, makasarang siya sa pagtago, kag subong man makabulig sa imo. Ti ano ang isa ka matuoran nga ato niya natun-an sa tion ni may mga kabudlayan kita sa pagpangabuhi, makadalagan kita kag makapalipod kita sa aton dalangpan nga amo ang aton Dios nga do katulad sa sang isa ka dako nga igang. Kag ano dira, we don't run to Him to hide, we run to Him for help. Hindi gili nga manago kita kay ginakulbaan kita sang mga nagkatabo sa aton. Kung hindi nagadalagan kita, agod mangayo sang bulig. Kaya nga man, gusto naton atubangon ang ina nga pagpangkat, ang ina nga mga pagtilaw, ang ina nga mga problema. Kay una sa tanan na kay balo kita ang ini nga mga problema, iya man ini nga ginhatag sa imo kag sa akon. Kagahandom sa aton Ginoo nga madaog naton ang ini nga mga pagpangkat, ang ini nga mga kabudlayan. Kag madaog lamang naton ini kon mangayo kita bulig sa iya. Amo na may isa kita kautod no, amo gina permi ang ginambal niya sa akon sa una, sang buhi pa siya. Nya pastor, kung sa akon lamang nga tawanon nga kusog kabakod kag kaalam sa pagatubang ko sa problema ko sa akon niya mister, siguro subong pastor, ambot kun ano nako. Basi ko nagapamulot nako sang dahon kag mga bato sa dalan, kag nagalagaw ako sa dalan sa tungang adlaw. Ti amo na kun ang bugay san Dios imo kag akon nga pangayoon, hindi gid siya
pang-alang-alang kun hindi magabulig siya sa imo. Kaya nga man, He is our refuge. Ito sa pagpalahin natin diri, aton nga ginkabiga passage of the day, verse 4 and 5, ano ang makita naton? Kag masapuan naton sa sining dinalan sa kasulatan, ari diri ang ikadua, no? Sa ginatawag naton mga butang nga ginahatag sa Ginoo sa aton, agud nga makapadayon kita sa pagatubang sa mga pagpahangkat nga nagaabot sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Una, He is our refuge. Ikaduwa diri, kung lang taon naton, we have a refuge. Now, we have a river. Siya katulad sang isa ka suba. Now, ining suba bala no, kung lang taon naton sa Biblia, masapuan naton nga tamaan gid ini ka importante nga ginatawag naton land feature. Ilabi na gid sa daan nga kasulatan, no, kung sa daan niya katipan ang mga syudad sa Ehipto napasad ini sa kilid sang Nile River, no? Ay ng mga Egyptian cities ara dra sa kilid sang Nile River. Kag kun madumduman nyo pa ang syudad sang Babylon, napasad ini siya sa kilid sang ano nga suba, Euphrates River. Bisan pagani ang syudad sang Roma, napasad ini siya sa kilid sang Tiber River. Ano ang yara sa ginatawag naton suba? Kung magambal kita suba, of course, nagambal ina sang tubig nga nagailig sa sina nga suba. Kag nga kung may tubig, anong katabo? May ara nga kabuhi. Kay kung may tubig, madamo sang katamnan nga mabuhi. Kag kung may madamo nga makatamnan, mabuhi man ang makasapatan. Kay makakaon sila, kay makainom sila. Kag anong matabo? Ti upod na dira ang tawo. Tungod may kalanon sila nga mga katamnan, kag may makasapatan sila nga makaon, maayo ini nga duog nga pangabuyan. Kag di nagaamat-amat ini. Ayan, ginagatipon lang sila, gamay lang, ayan minuro lang siguro. Tapos nagamat-amat ini dako, nga dako. No? Hasta nga nangin isa ka syudad. Kaya nga man, river sustains and creates life. Amo ining makita naton, kag maobserbaran naton. Pero tamaan man ka interesting. Ano ya ang syudad sang Jerusalem? Ang syudad sang Jerusalem, wala ya sing ginatawag naton suba sa kilid niya. Kung madumduman nyo pa, diin nagalin ang Yaya water supply. Ti sa panahon pa na King Hezekiah, may ara dra siya nga ginatawag naton dra cistern, no? Nga iya nga ginatipunan sang iya nga tubig nga nagahalin pa didto ya sagwa sa syudad sa Jerusalem pagadto sa sulod sang Jerusalem. Kag ini ginguhab nila ini sa mga igang sa idalom. Sa inang makita naton niya, no? Sa ginatawag naton dira syudad sang Jerusalem. So, ano ining ginambal diri parte sa suba? May suba nga ang ilig niya nagapasadya sang banwa sang Dios. Versikulo 4, amo ining ginambal dira sa aton sang sining dinala sa kasulatan. There is a river, the streams whereof shall make glad the city of God. Ang kamatuoran diri nga makita naton gali nga amo sini. Hindi ni siya literal nga ginatawag naton suba. Rather, it speaks of a spiritual river that supplies spiritual power for the people of God. And that river is no other than God Himself. Amo ini ang makita naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Dasay kun aton diri gali nga usasaon sa sini nga dinalan sa kasulatan, ang katahom diri nga kamaturan niya mo sini nga subong nga ang suba nagahatag sang
kabuhi, kag subong man nagapadayon sang kabuhi. Ang aton niya Dios sa tion niya sa liga naton magahatag sa aton sa kabuhi kag magapadayon man sang aton nga kabuhi. Ang manakon aton nga lantaw sa Biblia, masapuan naton nga ang ginatawag naton dira nga river. Isa ina kalarawan nga ginhambal sa pulong sa Ginoo sa aton. Dira kung mation kamo basahan ninyo Salmo 36 versikulo 8. Dira naton makita nga ang suba amo ina ang simbolo sang kalipay sang Dios nga mahatag niya sa imo kag sa akon man. Mabusog sila sing bugana sang tambok sang imo balay kag paimnon mo sila sang suba nga sang imo mga kalipayan. Katahom sinino? Gusto naton nga mangin malipayon ang aton yung pagpangabuhi. Ang aton kwarta, ang aton yung manggad, ang aton probidad. Makatagi na sa kalipay sa aton, pero umalagi lamang. Pero ang kalipay sang Diyos, maghatag sa imo kag sa akon, sang matutod na kalipay nga nagapadayon. Kaya nga man, siya amo ang aton nga suba. Maisa pagid ka dinalan sa kasulatan niya makita sa Isaiah chapter 48 verse 18. Kabay kong tani nga nagpamati ka sa akon mga sugo, nyan ang imo pagidait, manginsubong kontani isang suba, kagang imo pagkamatarong, manginsubong sang mga balod sang dagat. Ati ano ang subaaw? Nagailig, nagapadayon, ang tubig gayara dra. Amo ini ang pagidait sang Dios. Sa tion niya ikaw kag ako, nagasunod kita sa iya, ayan, mabudlay, ayan tamaan kapiot, ayan ikayan kita, tungod sa ato ni pagtuluhan, ayan, butang-butangan kita istorya, tungod sa ato ni pagtuluhan, ayan, yagotaon kita, tungod sa ato ni pagtuluhan. Pero ang Ginoo maghatag sa aton sing kalinong. Kag ina ang kalinong katulad sa suba nga nagailig kag nagapadayon. Amo ina ang ginatawag naton suba san Dios. Kag ari pagid makita naton sa Juan kapitulo 7 versikulo 38. Ang nagatuo sa akon subong sang nasiling sang kasulatan. Gikan sa tagipusoon niya magailig ang mga suba sang tubig nga buhi. Katahom sa sinibalang kamaturan, ano ini ang ginatudlo diri sa aton? Kabuhi ini. Magakabuhi lamang ikaw kag ako sa matutud na kabuhi, kunyara kita sa kay Kristo Jesus. Ang mga tumuluo, amo ining ilaya kabuhi, matutud na kabuhi. Ang mga di tumuluo, nagakabuhi sila, pero hindi sa nagakaigo kag subong man sa insakto nga kabuhi nga ginhambal sang Biblia. Kaya nga man, even though they are alive physically, and yet they are dead spiritually. Whereas, a person who is in Christ, he is not only alive physically, but he is also alive spiritually. Why? Because we have our God who is our river, na makasarang maghatag sa aton sang kalinong. That's why, if you want peace in a world of trouble, abide upon the Prince of Peace. Pabilin kita, tuo kita, salig kita sa Diyos. Ayhan mabudlay, ayhan may kagamo, pero sa tunga sini may ara kita na kalinong. Kaya nga man, He is the only one that can give us real peace because He is our river, and at the same time He is our refuge. Sa madason naman nga broadcast, padayuno naton ang ikatatlo nga ginpakamaayos ang Ginoo sa imo kag sa akon, nga sa diin gamito naton sa tion nga mag-abot ang mga kabudlayan sa aton nga mga kabuhi. Salawat ini ang nyabyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakama.